This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Same award is presented to Dr. Ramel Ytang Uy, CEO of Radyo Bandera Philippines Incorporated. Gin-Pasidunggan sang 3rd Infantry Division o kon 3ID sang Philippine Army ang Presidente kag Chief Executive Officer sang Radyo Bandera Suite FM Philippines kag Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center nga si Dr. Ramel Ytang Uy bilang Spearhead Partner for Peace kadungan sang ika-49th nga founding anniversary sang talatapan. Ginhiwat ang programa sa headquarters sang 3ID sa Camp General Macario Peralta Jr. sa Hamindan, Capiz. Kaupod sini nga Gin-Pasidunggan ang Mosanday DSW the 6th Regional Director Attorney Carmelo Nochete kag Engineer Noli Alcantara sang DPWH Region 6. Nahibaluan nga si Dr. Ramel Uy ang aktibo nga nagabulig kag nagasuporta sa mga programa kag aktibidad sang Philippine Army. Ang 49th founding anniversary sang 3ID ang may tema nga Strong and United Spearhead. In 49 sa diin nang indinapin nga bisita si Lieutenant General Romeo Browner, ang Commanding General sang Philippine Army. Report nagikan sa siyudad sang Iloilo. Kini si Kabandarang Alex Escalante, kabandara sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera